The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Petsa 22 na kita sa bulan sang Hunyo, tuig 2022, ikaapat kita aktualing nga Miyerkules sa ikaanum nga bulan. Kumusta ka mo masuki namon nga matagparamati sa kahanginan? Langkoy na ang mga nagamonitor via online. Action Firing Line. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Subo-subo maning balita huno kag ining linog bala no nga nagluntad, pero pakarunan ko ni kay actually hindi diri sa Pilipinas, pero ang linog nga nagluntad mga kaaksyon nga nag-igo dito sa Afghanistan. Actually, ang latest to, ambot ba sinadugangan pa ni, kay 920 na no? Ang reported nga mga nagkalamatay, pero may ara pa mga pilason. Action Firing Line. Subo-subo manikang nagabuylog kita sa eksperyensya kag na nagluntad dito sa bahin sang Afghanistan. Ang Afghanistan do ay maniuntat no, halin sa kalamidad, gira, daw tanan na lang nagaigo man to sa ila, no? Tanan naman nga mga problema to ginaatubang nila. Action Firing Line. Pero antes sa sinadugang nga mga detalye kag dugang pagin nga mga impormasyon nga aton madulot karon nga gabi. Unahon ta ning pagcheckar sa lakat sang panahon. Action Firing Line. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa aton sining pagpangalagad. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Diri kita sa pagatag sa inyo sang komprehensibong weather update gikan sa PDMP. Let's have aksyon gani Republika, aksyon gani may gabi please kamin. Action at mayong gabi kag sa aton mga listeners ng ari lakat sang aton tiyempo sining gabi. Miyerkules kita karon Hunyo 22 tuig 2022. Ang low pressure area nga aton namataan halin kagapon na lusaw ini siya. Sini nga ugto no sa vicinity sang Puerto Princesa. Pero may panibag-o karon nga low pressure area nagtubo naman ni siya sa 160 kilometros ang iya kalayon na sidlangan sang Burungan City sa Eastern Samar. Panibag-o ni nga low pressure no. 11.8 degrees north kag 127.0 degrees east no. Ang kaapekto ni siya nga mga lugar sa Bicol region, eastern kag central sang Kabisayan, Caraga, northern Mindanao kag Palawan. Idulot yan ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod lakip kita diri sa western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod nagapabiling nga generally fair weather, may pag-uum-guum lang aton kahawaan hasta sa magalumon ang aton kalangitan. May dala lang ni siya lamang naligwin nga mga pagulan ukon pagpanagob nga tuga ini sang easterlies kag localized thunderstorms. While ang kabug-usan sang aton kapungsuran lakip na kita diri sa western seaboard sang Kabisayan nagapabili nang niya sa gihapon na ari kita sa mahinay asa sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin ini sa direksyon nasidlangan pagdadto na bagat na nasidlangan o kun southeast east to southeast mabatyagan naton sa kabug-usan sang isla sang Negros. Wala kita gale warning advisory, kalmado nga aton baybayon nagapabilin nga ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod apya sang balod
sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 10:25 karon sa gabi no ang aton tao 0.9 magabalos ang hunas buwas na sa aga alas 8:06 sa takos nga 0.3 metro ang kadabawon kag alas 6:12 sini nga hapon tunod si Haring Adlaw magabutlak ini siya alas 5:27 buwas sa aga. Kag medyo nagnubo-nubo ang aton palibot no 24 medyo makulimlim ni ang tiyempo kag ang iyang malabutan hasta 33 degrees Celsius no. Mapaang-paang siya halin 35.2 hasta sa 91.4 degrees Fahrenheit. Akusyon. Okay. Art no. Yes. So, muna, mabatyagan naton ang kala-kala na sang paka, no? Uy. Signos na ni siya nga magsigi-sigi na ning ulan, no? Sige-sigi na ning ulan kay tig-ululan ang gidman mo. So, amat-amat na ni siya, may low pressure area na nga nagatuhaw. Dason may ginapaabot kita sa sini nga bulan kuno mga 2 hasta sa 3 ka bagyo. Sa Hunyo, Hulyo. Okay. 2 hasta 3 man ka bagyo. So, amo na yung forecast ng Pag-asa. Si Kanlaon naman. Pero, by the way, antes mo katuan ang Kanlaon, bala ang kala o pag-hunis ang paka ni pagkabulan sang Agosto, blaga kadula mo? Ang ano? Ang hunis ang paka. Hindi man siguro. Hindi man siguro. Sa amon to, pag Agustong inang tigiliwi na, tapos kina mga paka ng adudlag ko, Ano tong Kanlaon sila mo? Basta may tubig ang kanal, no? Basta may tubig ang kanal, ara sila gaginahod. Gagahod lang na sila kung daw gutom. May hipos na lang na sila kung busog. Ay! Kung nagkakatabo sa Agosto. Ay, Nabuliskan nga tigiliwi na, Ari. Ari. Si Vulcan Kanlaon, parameter siya fulo katayog sa 24 oras ng obserbasyon. Ang iyang flux ng sulfur dioxide, ang iyang asupre, 151 tonelada sa takos ng aton volcanodes. Hindi makita visibly ang iyang katahom nga guab o kon baba kay obscured no, natabunan siyang kalom. Okay. Ang iyang edipisyo slightly inflated. Gamay nga pagubag sa iyang abaga o kon kaldera. Ang 4 kilometer permanent danger zone gina-istrikto sa gihapon sa aton Park Superintendent no sa Mount Kanlaon Natural Park kay nagapabilin sa gihapon ang riskong alert level 1 sang Bulkan Kanlaon nang ipabiso sang aton nga Paso Park Superintendent kag sang aton DOST Peoples in collaboration sa aton nga command center. Okay. Kundi daw nakamensionar kagina linog. Ariya unahon tayawa. Unahon taniya sa Negros Occidental. Nagtay og sining 1:55 sa Kawayan. Pero unfelt siya. Way mabatyagan. Pero nakarehistro sa seismograph. 2.1 ang magnitude. 11 kilometros ang dalom. No? Deep Bupukos. Ang lokasyon niya 17 west of Kawayan, Negros Occidental. Nagsunod ang hinubaan, no? Alas 3:37 sininga hapon, 3.1 ang magnitude unfelt sa gihapon. May dalom ini siya nga deep Bupukos 8 kilometros sa iyang ground surface, no? So epicenter. Ang lokasyon niya 31 kilometros west of hinubaan Negros Occidental. Puro unfelt tanan. Okay. So in 24-hour observation ang muna ato na obserbahan. So, ano to yung kinakimo? Afghanistan to daw, 5.9 ang magnitude. Gani man. Oo, so, kadelikado sang Afghanistan kaya ang geographical theory nila daw puro binukid na mo. Ay tuod. Amo ra gani siling ko ilang ko kuno pabangkot sa imo action gan kay way kun ini kuya familiar gisang topography sa sang Afghanistan. Ang ginapraguan da sa mga Taliban. Oo, kabalo ko may Taliban, pero ang topography, amo na gali, may mga bukid-bukid na da. Halos bukid na dang Afghanistan. Ay, sus. Halos bukid na dang Afghanistan. Di kon magtayog, daw na sandwich na isang Arabian plate, Ay, sus. kag African plate, lang ko nga continental plates na.
Mhm. Amo nang kadelikado, upod na da sila sang mga Iran, Iraq na Oh, correct. na da, no? Mhm. Dagko na da nga plates ang ila, nga tectonic plates. Oo. Mag 5.9, bulubaskog naman na siya. Mhm. Ti galing kay ang mga tao, siguro na idalman, ti matampukan gid pagkalusod sa Maluluoy, no? bukid, mo na 5.9. Oho. Daw pila na tong patay, no? Daw sa cost ni siya, cost KEHOST, no? Oo. Sige ang evacuation nila, kalawasak ang bato nila nga mga balayo, no? Bakon mo na. Oo. Perti, no? Mga 900 na tong patay. Sige po ng retrieval nila kag rescue Oo, kay siling ko madugangan paniguro kay may mga retrieval kag search operation pa mo. Oo. Pura sulong arang retrieval, arang helicopter nila, mga rescue units, ang mga natampukan to. Mm. Sige na, no? So, Budlay man ang adaan kay kon kon hindi Blackson gun mag-rescue ka nga natampukan di man ay pwedeng hala mo lang ka bakod akruma basi ko may buhi man na nga survivor kag matampukan maigo ka bakong bagolya kundi na patay pa. hindi kada katandog kon may fractured siya. Gani Mga certified na da nga emergency responders may nabalaan bla, uyat sang pasyente, no? Gani Hindi sila nga butongon mo lang dahil siya kung Ay, sus! nagkalabali pag nakaroon ng iyang mga spine. nakakas karon tong bagolya ko ninali magkuan. Oo. Pero Ang mag-amo mga na action emergency gun. responders na nila. Oo. Action gun silingkod sa training kabalogi ko nga kaintindi kagid sini pero kung halimbawa ang tawo mga amo ni bikon matampukan kaduta mga pila ka minutos oras adlaw nga pwede ka magka-survive nga kapin pa ko may buho landa nga inang maka ginawa ka. Depende na iya sa debris nga natampukan sila kung bulubog at ang debris may mga concrete slab. Sustain O din kung na mga iya. soil debris lang pwede markutkot. Te kung may mga concrete slab, may mga bato, Na kinanglan mo ginabako. na Na te kung may mga bato may atutong ligwa nga buhi sila pero hindi sila kagwa, no? natrap. Ang natabo to sa ginsaugon may arak mo sa dalom duta nga natampukan, sige text nila wa sila yung maano. Mm. Kay ti may mga bato mo. Tigin kot-kot to sang bako, no? Aha. Dugay man to, binulan man to ang rescue anay sa ginsaugon sa St. Bernard Leyte, no? Ah. Ti rain-induced landslide so ya, hindi sila nga tectonic. Ang sa Afghanistan niya Afghanistan tectonic niya. iniya mo no? Tectonic niya. Oo. Gani. Mhm. Ti ang kadelikado da kay tagkas na sa mga bukid nila mo. Sus. Ti kon magtayog, posible matipag na siya, no? Gani Man. man. Ang ginapanaguan sang Taliban da mga kuiba, mga sinakpan ni Bin Laden, daw ayawan da ang mga US Special Forces nila. Oho. Tilain sa to kung mga Taliban to kung natulan to sa buho. Ambot lang, kung nara lang sila gyapon, Why sila ka-text mo? o ay gid sila kapabalo, Oo. Gani man no. Pero yum kita nga duwa ni bro kusubo niya sa mga taga Uy, Afghanistan. masubok gid Kabuhi niya mo. Oo. Pero si sa aton di adyan ay balikan ko tong low pressure bla. Ano man may tendency ma-develop into typhoon para nga may preparasyon. Nang chances are nga daw less likelihood nga mahimo siya isa ka bagyo o kung tropical cyclone. Okay. Oo. Kag ante siya mag-exit sang Pardola na siya. Galing ti ang convergence sa mga pangano damo. Okay. Damo na ni. Kag ti amat-amat na ni ang ulan-ulan, pawayan niya ka, ulanon niya naman ka. Ulaw naman siya. Daw mo na Gani. ni ang pamatasan niya. Pero ti isang for the past few days, in a matter of weeks daw, ang pamatasan niya, paang sa aga, Na, sa hapon, ulanon niya, haran ang galom. Gani. Dugay-dugay bunot ng ulan. May mga pagilat to, Aha. may mga daguob. Tiyan mo to, ang alandaman ta. Ti iniya daw sige-sige ng ulan. No? Gani, amo na gani nga gin pamangkot ko na si imo kay para at least ma-aware lang public. Kabalo ka amo pa lang ni nga pizza damo na action gun nga nagpa-reserve sa mga resort on Friday. Mhm. Kay ti San Juan mo di Bautista ang kapistahan Oo. na ti para nga at least makabalo sila kung anong sitwasyon ang forecast nimo bla by Friday kay pag abuton lang karon kun gabi ubong ulan ako ano kundi at least may preparasyon daan.
Pizza, ano karon 23, no? 22. 23 buwas, no? 23 buwas. 24 sa Biyernes. Biyernes. no? Aha. Ang nakita tadi sa Northwest Pacific Basin halin Aha. sa 180 degrees east longitude pakadto Malay Peninsula kadamo sang galom. Okay. Perti kadamo sang galom. Daw restless na siya. Mhm. So buot sing anon kung damo galom taas ang atmospheric pressure sang sea surface naton Pacific Ocean, may dala gina siya, may karga gina siyang water vapor. Di i-condense sa gina sa rain showers di, kung diin mapatupan niya di sa archipelago sa aton sa Pilipinas, some other parts sang Malay Peninsula, mga Indonesia, da Sumatra, no? Basta na to sa Indochina, no? Mhm. So, depende na kung di niya ipatupa ang ulan, no? Pero makita tama na kung di ang galom na damol-damol, no? So, Aha. sa aton diya, gina-sandwich man ta sang galom halin kagapon nga monitor namon. Pila ka kulate namon sang mga thunderstorms, so, gasobra na 45 halin kagapon nga ulan, no? So, damo-damo ng galom, matamat na ni siya. Okay. Kaya ang preparasyon naton, baha naman na da, no? Na. Tinluan ng hindi mag-clog ang aton mga waterways, no? Mm. Dason ang kabaskugon sang uyap sang hangin ang persa ni bagyo. Okay. Oh. Ang persaya kay ginasilingman sa pag-asa nga preparar medyo mabulo baskog-baskog ni kay ti Aha. ang sang baybayon sa Pasipiko. Di Okay. ang balo sina mo man na. Mhm. Sige. Okay. Ayos na? Ayos. Sige, good night sa imo. Okay, Kag regards sa tanan. Okay. Sige. Maayong gabi. Action firing line. Akson gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. No, mo ang pinaka-latest nga forecast kay kabalugid kong kumuway pa man ang face-to-face ang kabataan kag kalabanan subong i-check ko gani karon sa DepEd sa Negros Occidental kung kumusta na ang mga closing ceremonies, ang mga graduation rites sa mga eskwelahan kay pag-intindi ko daw ini nga si Manay, no? Daw matapos na halos kalabanan kag sigurado nang at least ang mga activities naman sa mga kabataan sang tagsa ka mga pamilya hilway na sila kumuway na sa mga module, way na sang asikasuhon nga mga online classes, at least libre na ang halos sa kalabanan. Action firing line. Di pero galing lang ang aton lang diri magka-aksyon nga on Friday basi bala no may iba niyang ang plano mag-out of town, magalagaw kundi dira because ang selebrasyon sang Saint John the Baptist nga kapiestahan. Tialong lang kundi man ang inyo sa nga destinasyon, especially nga tisubong ginatugutan na mga gatherings, ang pagtililipon, langkoy na ang pagkadto ninyo sa mga resorts kag mga beaches halong gid no on this coming or on Friday sa Hunyo 24 nga okasyon. Action firing line. Hindi naman ang kinanglanon paginman nga ti mga halimbawa mga lokal di arani mo palaton ang patagon sang advisory kag panumdum sa publiko because I know nga ara naman ang daan sa inyo, matandaan nyo naman na, kag the same man nagyapon kay ara na nasa template mo, no? Kung preparasyon, ara na sa template sang every LGUs kag local DRRMO. Basta gani may mga okasyon na katulad sini, matik na ya, no? Nga nagapreparar na sila sa ila sini, himuon. Action firing line. As we speak ko, may isa ka aksidente dira sa may Southern Negros. Way pagaling detalye ang kapulisan. Basi dugay-dugay, no? Basi aksunan makakontak man dira karon kay may balawanta kay may ara reported nga tricycle nga nagtingkaya ho. O sa kilid sang kilid sang seawall. O do ara da sa may area sang dulid. Actually Sir Binuman naka-reply na kay Aksunan Defensor Lisay galing kay hindi pa kumpleto ang ila detalye kay sinilang nga gabi nagluntad ini. Action firing line. Way pa sa ibalo kung ano to may kontrato kung siya lang isa to nga
nagadalagan sa dalan kag naaksidente, way pagid detalye no, kabalo ka ang police station sumong medyo antad na sa proper sang Valladolid. Amo nang reason nga it would take time para nga makahibalo, no? May gubaon kuno nga portion sang dalan do dira kuno na aksidente. Action firing line. Standby ka mo for updates na. Uy, i-check nyo basi may manghimata or pamilya ka mo balang ginapaabot nga nakasakay sa sa tricycle. Palihog check kay may aksidente nga nagluntad sinigidang nga gabi. Action firing line. Alas 7:16 na Action Radio Philippine Standard Time ang nami pagid no sa aton nga magka-aksyon magluwas sa inyo pagmonitor kag pagtutok sa mga program sa Action Radio Bacolod. Kapin pagid sa online ang nami pagid kun inyo ma-share kag ma-like ang aton sini nga pagpangalaga ng aton sini nga mga program diri sa Action Radio Bacolod para mas damo pagid kita ang nga malabutan no kag mas serbisyohan. Action firing line. Let's go to work na diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia. Nanong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon iyang gabi. Action firing line. Antes ko kadtuan ang mga balita dito sa nasyonal diri sa lokal tiariho ang City Legal Office sa Bacolod may 33 ka pending cases nga i-turnover sa Benitez Administration. Action firing line. Mayara pa lang umpisa pa lang sang pagpungko nila, mayara ng CLO no nga salon nga 33 ka mga pending nga kaso. Ano bala ini karon ipadayday tay na sa report ni Aksyon Dale Salazar. Action firing line. Ang gina-expectar tapagid ang development sa pag-turnover sa mga dokumento sang transition team sa Leonadia Administration pakadto sa masunod nga administrasyon oy sa Hunyo 30 pagaling niya patigayunon. Action firing line. Ang Hunyo 30 amo na sa idalom sang kasuguan ti amo na ina nga petsa nga magasugod o magaumpisa man ang pagserbisyo sang bag-o nga administrasyon. Action firing line. Kabalo kita nga hindi ni maubos no voluminous of documents ang iga-turnover sa incoming administration kapin pagid sa mga nagapungko kag nagaserbi bilang miyembro sang transition team. Action firing line. Medyo malawig-lawig paning and I know nga hindi lang sa petsa 30 makumpleto na nila tanan hatag ang mga dokumento. Action firing line. But nevertheless, ti kabay pa no nga mangin smooth sailing o kon mangin maayo lang, matawhay lang ang patigayunon nga pag-submit o kon pagpatigayon sang transition. Well, actually, duway naging man problema, no? Kay matapusin natin ang mga documents kang iban pagid nga magkinanglanon sa incoming administration bisan to follow na lang na ya. Importante nga may ara inisyal kang napatigayon ng meeting mangintayo yun naman lang ina. Action firing line. Ti satisfied bala diri noong nagserbi bilang committee chairman, committee members kapin pagid sang incoming administration. Action firing line. Okay lang sa inyo nga at least ang pag-turnover sang mga dokumento pati gayonon sa petsa 30 o sa adlaw nga mismo magapungko bilang bagong alkalde sa Bacolod si Mayor-elect Albi Benitez. Action firing line. Alas 7:19 na. Ano pagid ang pilag ka mga balita nga aton tutukan karon nga gabi ariho ang sa national kundi subong nga istorya kita party face to face no nga most probably base kon patigayunon na ina sa pagsulod sang school year no sini nga tuig school year 2022-2023. Action firing line. Now sa piyak gabahin ng Department of Health nagpalayag kasi lingyat hindi man na namon pagtugutan no ang pag-allow sa mga estudyante o paghatag panugot sa mga estudyante nga magbalik sa face-to-face sa palabuton nga pagbukas ng klase kung mabutang sa risgo ang ila sini nga kabuhi. Action firing line. Tigaling ang taga-DOH nga nagalambal subungat sta na malang ni sila sa petsa 30 ho o
ang masunod nga Department of Health amo niyang mayad gid nga makahambal starting June 30 kung ano man ang ila sini mangin policy direction, ano ang ila paglantaw para sa masunod nga school year o sini nga school year kung bala tiyempo na ginman nga magbalik na ang ginatawag nga face-to-face classes sa Department of Education. Action firing line. Kay depende ina sa taga Department of Health kung ano ang ila paglantaw, kung bala, pwede na bala, nalabot na bala ang ginatawag nga population protection, kung ba pagbakunang pagambalan because ti ang health expert na gambali. Why na sang pwede pa nga makatag depensa sa aton against COVID-19 magluwas sa pagpabakuna. Action firing line. Tingnan kumpleto na halosaw. Actually, may ara na gani guidelines sa pag-booster na yasang 12, kung di ko magsala 12 to 17 to ihada, no? Nga may ara na guidelines subong. Ti okay malang na, pero ang willingness ng kabataan, nagadepende na ihagyapon sa guidance ng parents. Pero most probably, kung ang parents fully vaccinated kang na booster na, ti kabataan, guro, no question, no doubt, pabakunahan gina nila iya. Action firing line. Pero paano kahanda subong ang Department of Education? Because ariyo pagsulod sa masunod nga administration and ang secretary o tiglikom sa Department of Education nga si Vice President Sara Duterte Carpio, way labot ni sa paminsaron niya, subong damo ka sa nalamong paminsaron sang DepEd Secretary, tapertik damo man problema mo. Number one, isa sa mag-consideration, ang pagsulod pa lang ni, umpisa, ang parte sa bala face-to-face, idayunon, pero nagpalayag na daan si BBM, nga pabor man siya mo, and even si DepEd, incoming DepEd Secretary, Vice President Sara Duterte, damlag pa nagambal man siya mo, nga pabor man siya nga magbalik ang face-to-face. Action firing line. Magluwas na isa pagid ang sa K-12 program. Now, sa K-12 program, ang iban subungo, even some senators like Senator Win Gatchalian, kundi basta gani popular, nga doon inakagat na sa publiko, may balita gani parti sa national kagkapin pa education ang subject matter, kundi damo ang interesado, mamati, kabalo ka, edukasyon importante ini, especially ang pag-istoryahan is the K-12 program sa gobyerno, kundi na-mention ni Vice President Sara Duterte nga pabor siya kang and even Marcos BBM, the incoming president sang pungsod Pilipinas. Nagambal man nga gusto niya nga ang K-12 program sang DepEd iga-review ini, i-reviewon, kag itunan, lantawon, kung bala ang target, ang tinutuyo sa programa, nalabot gidman, butang tapa, nga nag-agi pa ining pandemic, kung pandemya. Action firing line. Kag bisan dulaon tapa, ang pagsunod kag epekto sa pandemic, ibaluon tabi, rewind kita kadali, antes nagigong COVID-19 nga nagalit iya sa education process naton kag system kag amo ni nag-innovate mga bag-o nga gingamit sang gobyerno sa Department of Education nga subong pwede malanggaling modular ni may ara iya kabataan ko kay isa nga particular-layo sa mapuluyan ginawang nga lakat sa kabataan para lang mag-attend sa classes. Anay may pandemic, damo galing mga learning process nga at least subong pwede mo malanggaling modular ang bata aksunan. Di ba? Tiambot subong ko masigi pa na nga kung halimbawa ikaw binbudlayan ka obra lakat to o eskwelahan mo tuman kalayo ang distansya. What if abi kon kada semana ka isa ka lang yung magkanto sa eskwelahan? The rest padalaan ka lang sa module. Di ba? Galing kay lain gituon ko nara si ma'am mo kag si sir nga gatubang si mo kay mahapos ko may query ang bata, may palamangkutanon, ma-address dayon sang manunudlo. Lain niya kunara sa balay, nga otro man ang ginikanan, hindi man niya kabalo karon da ko nanong lesson, kay why magani katapos ang pag-eskwela, hindi niya kay sala sa parents, kundi bangod man sa kapigaduhon nila, o, di pagpamangkot sa bata, ano'y sabat abi kung ikaw ginikanan da? Action firing line. Now, ari, ti may ara kuno review, nga plano nga ginaduso, ang BBM administration kag do konforme man si incoming DepEd Secretary
Sara Duterte Carpio. Pero ano gid bala ang sa review kag kun ang tinutuyo kag purpose sang K-12 balikan tabi, no? Sa mismo mga manunudlo nga nagabulig iya para magpatuman sang K-12 program. O, di ba? Kay sila naka-intindi kag kung may mga innovation, I know nga kung may review ini, dapat ang consultation kag ang palamangkutanon magpadaog diya sa ground nga magkuton ang tanan nga stakeholder nanong paglantaw nyo ni amo ni blang purpose ang K-12 nalabot ni wala na amo na mga question basic nga question pero isahay lang nga babalaan mo to determine kung bala butang tapang why pandemic kung bala nalabot ang purpose kag ang tinutuyo ang handom sa sining K-12 program. Action firing line. Kay siling ko kung ligwaton naman ni dason tunaan naman lain may proposal black so lang ngay muon K-14 dodugangan pagin siling ko araw-araw ay pagig kamo iya malam na to karon ng kabataan ka makatapos sa college. Action firing line. Pero isa sa mga posibleng kuhaan diri sang opinion kag sa ila personal man nga paglantaw sa program kung bala padayunon ano nga mga review kung amo gid man gyapon ang setup anong dapat nga mga innovation kag improvement ang himon na amo nang mga questions nga ako saludo ko da no sa kay BBM nga ginalantaw because at the end of the day pag eskwela sang kabataan futuro sang kabataan kag palamungol kag problema sang ginikanan ini tanan. Action firing line. Pero ano bala dapat ano gid ang tinutuyo sining K-12 how? Hindi bala pag-educate ang purpose pagtapos mo K-12 kundi ka na makasige pag-eskwela, at least makaubra ka. Taom no? Tigaling kay dawa ini matigayon gid. Online sa firing line. Pero dali lang bala kay masugilanon kita anay kag ariya nakaintindi gini no sa mga trabaho kag mga purpose kun tani sang K-12 program galing kay ti subong medyo mambal na ton nga nakuan lang siya no na defeat lang iya purpose kag na kuan gid na nasangtan gid sa iya no nakaangkon gid sa problem because of this pandemic. Joining us tonight bao kuan na siya gali siya na subong principal sang kuano sa Bacolod City National High School, Principal 4. Congratulations Sir Richard Ilangre, sir, may gabi. May gabi Action Art kag sa nagpalamati sang Action Radio may gabi sa inyo tanan. Siling isang kilala mo digat chat sa sakon siling nga ang bala si Sir Richard abi pa burger man siya. Congratulations sir and good luck sa imo bag-ong pwesto dira kag pagpangalagad sa BCNHS. Thank you very much Action Art kag madamo gyud salamat sa aton mga kuadira mga kilala nga nagahatag sang congratulatory remarks. Sir, ari, no, ganto kita stupid ko nga medyo for me seryoso ini because at the end of the day hindi lang kabataan masangtan ni pati ginikanan pati mga manunudlo mo. First thing, na no paglantaw mo, reviewon ang K-12, is it really necessary or ano ang personal mo diri nga view? So maayo man ni natuod Action Art kay ginapanawagan naman isang Alliance of Concerned Teachers. I think mga 2 years ago na gani mo no or 3 years ago nga reviewon ang K-12 program nga na-implement ni isang 2012 kag ang first graduate 2018. Po naka-serve gid man sa mga tinutuyo nga ginlatag sang K-12. Kaya tuyo din man siniya nga titagaan sang lifelong learning ang bata o kung tagaan siya bala sang life skills nga mapangabuhian niya sa ulihi. Pero ang nakita naton nga ang nagreklamo gid man sini actuality ang aton nga mga ginapadalaan didto bala sang OFW sa mga foreign countries kuno kanubo sang aton nga basic education. So ginakuan pa nila training liwat para na ma-make up ang mga skills nga dapat nga ilang ihatag man sa ilang trabaho. So pero ginargue man naton sa 2012 tani nga daw hindi man palawig-lawig ang number of years. Correct. So galing kay na tuman gid kay during the time na implement nga kuan mo
prior to that, nag-loan kita sa World Bank, sa Australian Aid. So, ang requisite sa to, nga kung mag-loan ikaw, you should prove nga daw kapigaw gid man sa imo education. So, may ginhatag dito nga daw high school readiness test, no? Nga nagwa dito nga sa 100 nga dapat na mabalaan sang bata sa high school. Okay. Daw mga 28 lang ang nabalaan niya. Sus, Mariusep. 28 points na abi daw muna, no? Huwag Something kalabot like that. 50%. Wala kalabot. Ah. So, daw mo tong justification nga ti kinahanglan ginato nga dugangan ang learning sang bata, no? Mhm. So kay ti sa ato na natiman-an ang capital department kini sang aton nga meaning ang ginakapital ba naton para makapang-loan kita kag iusaron ta sa iban nga mga projects ang aton nga education. Oo, ang aton education. So amo nang ginakapital dito nga makaloan ka daw dako-dako pero why man na gina-apply actually tanan sa education. Okay. So daw ginakapitalize na. But hindi ka man to kaloan sa mga foreign lending companies. Aha. Kung hindi mo ma-prove nga tigaw imo education. So syempre gin-prove dito nga daw pigaw gid kaysa tungod sa high school readiness test. So later on nag-implement na kita sa Kito 12, ginsukot naman kita are you improving your education? So patuma naman to ang National Achievement Test to prove nga naga-improve ang ato education. So ang natsan to bisan ano mo nga review, bira ka na review daw medyo hindi gid hindi gid maka-take off sa pinakamataas ang masubo sa to be frank kag wala lang lain ay buot. So ang teachers na pressure, ang principal na pressure, so there were many instances nga ginatudluan na lang ang bata o ang iban daw gina-leakage na lang para nga mapataas man ang achievement test no? Correct. So later on na-prove na kuha naman to na serve namang urong purpose, nakahulam na kag na-put in place naman ang Kito 12. Gindula naman tong National Achievement Test. Ay, klain. So right now depende na akong reviewon liwat kag mabalaan kung anong kahinaan naman. Kaya mo na yung claimor permis ang aton yung mga teachers niya kung sinong bago nga defense secretary niya bago-bago naman ang aton yung mga programa ti ayawan na ni-adjust naman, no? So amo nang mga claimor action art. So kung makahatag naman isang kayuhan tanawon ta remain to be seen nga kahit ang focus sa bagong administration, so education, farming, namin mo na, no? So kabay pa nga makahatag sila sang kayuhan kag kahit katinaran man sa aton pungsod no? So paabot-aboton ta na action art kag kabay pa nga matuman ang nila mayo nga tinutuyo para sa aton education. Kagabay pa tani nga kung ako magbasa sa ginamuno mo siling ko kabay pa tani nga ang pag-review sini hindi magpauli sa pagpangulam naman liwata sang kwarta. Siguro ta na action art nga pag-review sina hulmanay na gyapon kaya nga aton nga ekonomiya halin sa time ni Diosdado makapagal ginambal na to ani nga Diosdado makamahal kay didto to nag-start kita nga nagulam kita sa World Bank. Kag didto to nagsugod ang pag-devalue sa aton nga peso against dollar nga ang utang sang ni Diosdado makapagal nga way pa man ta tumatao during the time tinagtabok hasta subong no ang utang 13 trillion na meaning ang bata lang nga ginadihon-dihon pala sa paminsaro sa mga magnobya sa subong sa ulihi may utang na no so grabe gali ka signifikante no kung magsiling ka kay makapagal sa amay ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Dito ta to nagsugod panghulam sa World Bank kag amo grabe nangutos na to siya kay amo to nga nakadaog man si President Marcos kay nagsugod na tong crisis mo kay maghulam ka sa World Bank may mga rekisito ina how can you pay syempre naturally you will impose additional taxes na isa tapos, na tapos makuton pa gid what else siyempre ng reduction of social services para hindi ka kagasto todo kabayad ka to sang utang and then in exchange masiling man na sila nga we will lend you money but please allow our business mining or whatever to enter your country and please give only a little tax holiday. Amo nang kaperdihan gina naton nga hasta subong. Amo nang katabo sa aton nga ekonomiya. Kundi ko magsala sa history sini kundi ang tatay amo nagumpisa pangutang
former Vice President, former President, former Congressman, and now, recently, the Congressman yapon, si GMA, siya man nag-represent sa Uruguay round, nga nakasulod kita sa kwanbla mo, IMF mo. So siya gini ang nagpatinad sang General Agreements on Trade and Tariffs Na got WTO, no? Oo, ng World Trade Organization nga hindi na naton pag-i-tax lang iban nga mga foreign products kay makakumpit na kita kunot. So diri kita nagkalabalda sang aton nga local economy nga sa subong tiga suffer kita kita mo bisan garlic gani import na naton tanan na lang mo so amo ning kabaldahan sa aton ekonomiya nag-intra kita dira sa World Trade Organization kag got General Agreement on Trade. On Tariff and Trade. Oo. Yes. So anyway, going back sa sining K-12, kumuway pitakbalo ko nanugid ang direction sini sa uli and the recommendation. Butang tabi sir, may aragin man pagkambyo. Pero hindi man guro siling i-improve lang guro kung manghulam man kita para nga mabuligan ang education system sa Pilipinas. Kabay pa hindi tani nga may ara man kasugpon kag ikog balang nga dugangan naman sang another himuon naman K-14 karon o kunano na kundi naglain pag inaya. So ang tuyo man actually Action Art nga interesado man ang mga IMF, World Bank kag mga lending foreign lending companies, mga Australian aid nila nga i-funding aton education. Kay ti kuan man sila mo ng ang gusto nila na nga ang Philippines source ang cheap labor force. Ay naga-finance man ni sila sa mga countries nga ginakatuan sa Philippines gapahulam tubla sila no. Kay ti ang IMF, World Bank ang mga fund naga-funding sila ti mga dagko poderosong mga countries. So may mga negosyo ina sila sa mga Saudi Arabia or anywhere in the Philippines in the world nga kinanglanon sang skilled workers kung wala ka sang skilled worker, siyempre dako imo gastuhon ang imo negosyo, siyempre gamay ang profit. So to ensure the steady flow of skilled workers, kinanglan you finance education nga maga-produce sa mga skilled workers nga kinahanglan to sa imo mga negosyo. So amo na ang motibo nila. Amo man nagyapon sa time ni Marcos kay way man magbago nga aton yang sistema blas ang economy nga ti import dependent kita tapos to borrow the terms ang aton nga mga utod nga mga aktivista ti semi-colonial, semi-feudal ang aton nga sistema nga ti indirectly ginakuan kita gina-control kita sa foreign capital mga imperialist countries so amo na nang kamaturan nga hindi kita yakapalag bisan si kay Bongbong Subong nga ina nga skema ang tuyo sinadaya ang pagserbisyo to sa ilang negosyo ti kaduwanan lang na yang nagakaayuhan man ang nagagwa no so amo ginadayang kamaturan Action Art no. Yes. Kung may ara gid man i-improve no sa part ninyo kay kamuya mismo gid ang nagabulig implement sining K-12 program. Sir, ano nining dapat no? Kung may ara gid man sa mga i-innovate, i-improve, anong aspeto na sa sir? So, ang dapat sinaya magaserbisyo sa aton nga local economy. So, halimbawa, kay majority of our people, mga gagmay nga mga manguma, so supposedly, ang mga i-produce ang aton nga K-12, ang ma-deployable man sa countrysides, nang lang makaubra kita sa aton nga machineries, no? Ang mga ubras talamnan. Tapos tutukan taguro how to make our own fertilizers no nga makasupport kid lang diri sa iya correct no amo na siya kag ang aton nga mga local industry so meaning kung masuportaran naton ang 70% of our people who are small farmers kundi ma-improve ng ila economy no kay nami na to kay na-deploy na tong mga technicians naton mga agriculturists naton okay so ina sila mangita na sila sa produkto nga balaklon kay may kwarta na mo so ang next na nga ma-improve ang aton nga mga industries pang-obra dira sang machineries, farm implements or fertilizers so dira naman na i-deploy ang mga graduate tani sang K-12 naton. Correct. So meaning
ang sa syudad kasang auma nagabuligay sila kag in return nagaganang economy unlike ya sa subong kuan kita training kita sa through our education pero ipagwaon ta na siya manipon to siya dollar ibalik dire ti do medyo ang ta sinaya consumers economy no makonsume na kita ya sang i-produce nila ti ang gadamo dire mga mall kay ti amo na yan kuha to sila kwarta kay igasto diri sa mga mall kag mga bayo or mga consumer goods but in the long term hindi yan makahatag sang tunay nga economic progress aton kay ti way tagin suportaran ang aton mga farmers tapos ang gina-claim mo sa aton farmers nga genuine land reform why niya ma-implement sa kaduway-duway yung panahon. Kung mag-alsa sila, taw-tawan sila nga ara ng genuine land reform. So kamaturan, why gin matuman. So ang tuyo tani sila nga ang aton educational system, mag-serbisyo diriya sa aton local economy nga mag-improve. Hindi nga daw medyo gabrain-drain kita kay right now so 11 to 12 million sa aton people are OFWs although nga they are also contributing to the good of the country pero in the long term hindi idya sila nga daw maging industrialized kita kag maging strong nation kay consumer economy kita action art kag ang malain sinadaya kay dependent kita sa dollar ang aton peso yati gina-devalue tapos magbakal tatuan ni sila yati mahal ang ila produkto ang aton dia produkto porte ka barato so hindi gid mag-improve ka namin naton sa in the long term sa kunamo ini nga schema gyapon action art. Sige. Sugpunan ta niya no kay panilagan ta na total June 30 pa man ma-kick off o kon mag-start ang bag-ong administration at the same time pagpungkos ang Tiglicom sang DepEd nga si Vice President Sara Duterte. So sundon tanan salamat gid sa Richard sa time mo nga gin-share karon nagabi sa mga input sa imo ginatag. Salamat gid action art kag sa paghatag mo sang ligwa sa aton nga mga teachers sa pag-explain. Madamo gid salamat kag maayong gabi. Action Firing Line. Sir Richard Dilangre no ang inyo nabatian bago gid lang ang isa diri sa mabalantayan ta mo ni kung gusto gin man sa gobyerno halimbawa kung ang purpose ini is the learning kag ang nangin output bala kung tawon gid kung nakabulig gid man para sa estudyante in K-12 dapat sa ulihi ang magagawa ang honest to goodness nga evaluation kag paglantaw kung bala nangin efektibo gin man no dapat amuna kay nakulbaan kuya pero sini halimbawa karon mag-recommend naman inyo way gali nang hindi nangin efektibo kulang gyapon tuod ang progress why gyapon nag-improve ang education sa kabataan bisan gipalawig pasta sa ginhimo nga K-12 ti mangutang naman kita dayon kay ti capital ang education tuod ang ending tuod yan ang tawan nubla ang mga nagka-graduate why man nabrahan gilayon nga available pilang nahot man lang Action Firing Line. Di kon may ara ginman sa makaobra ti atong mga skilled workers, inang may ideya na ka-eskwela sa K-12, gamo ni sila magwaho, matrabaho sa iba na pungsod, kang magbaka-baka, obra dito, pinatial sa init, na amo ni sila yung matubang to, halimbawa sa Middle East. Action Firing Line. Tingaton malang amo ni. Hatagan ta o galing lang subong. Sang nagakaigo nga tiempo panahon ang present administration. Kabalo ka ba lang nga kanamo sa mga nagbuto sa kay incoming President BBM because of his promise nga ibalik ang kilo sa bugas sa 20 pesos? Totoo na, damo yang na istorya ko. Siling ko nga nagbuto kay BBM, siling bangod sa promesa nga mapabalik ang 20 pesos. Pero inatanan angot. Now, amo na ning realidad. Kaya ang hambal sa Pangulo, incoming President, kinanglan ta ang pag-isa. Since nga arena, ang unity nga ginahandom niya muna ni, this is the beginning. Now, ano na ang iya sining nga pagpatuman or implementation sa mga program, kay ara na siya mag-aumpisa 8 days from now. Na dirata na makita. And one of those, amo ining programa sa edukasyon. Action Firing Line.
Ano ba lamang yung recommendation? Hindi ayan nga dugangan ini, hindi ayan padayunon ini. Kung may improvement, ano na siya? Dapat may aras ang husto nga perspektibo. Kag dapat ang pagtuon ang realidad na makita diri. No, hindi kay kapital naman liwat tuod ang edukasyon para magpangutang naman na amo nang lain nga balantayan tada. Action firing line. Pero ina sa uli nagasalig magita kay Inday Sara Duterte because sang iya sining panindugan, no? Sang iya kaisog. Ti kabay pat the end of the day, initanan kita mabinipisyuhan bla. Initanan nga mga lihok para sa aton nga mga kabataan. Kati makon mo na, tutuon ni burden sa maginikanan ang K-12 mo. Mako mo naglawig ang pag-eskwela sa kabataan. At the end of the day, kung lang taon mo, evaluate mo, agyan pag isang pandemic, tiway gid improvement to amo lang gyapon. Action firing line. Amo ginanglain, okay, way labot nga sadtong tiyempo nga hindi mo makita ang aumento sa edukasyon, sa kalidad sa edukasyon sa pumulong Pilipinon, gindugangan pagid sa epekto sang COVID-19. Take note COVID-19, 2021, ika-22, ika-2 years na niyo. O, diya, pag ina-apektuhan sang ginatawag nga pandemic, matiyag ko, os-os pagidi, naglain pagidi. Action firing line. Tungangan talang ni Corona, alas 7:47 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas
ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Marlon Hinovia. Oy mayong gabi kay Sir Roberto Maravilla Jr., Adela Grace Dicina Choi, Araman si Rodi Asuela, salamat J.R. Palma Kiman, si Daisy Tiham Chosima, Japanese ikaw, Delia Miliendez Rugiro,
Amar Lucero Villarusa kag Hamandri Eva. Ruben Rivera, salamat na ha. Emilia Lasapin kag Idmar Pasilan Piligro. Okay. Ronald Carnicer, Boom Shack Kalak. Grabe ngalan niya. Ito kantam na siguro na to. Ang Boom Shack Kalak. Hindi na Yado JM kanta. Boom Shack Kalak. Do kanta na siguro na. Di ba? Batian ta ka nagkakanta. Bom pao itong imo galiya. Hindi gali Boom Shack Kalak. Iya, bom pao. Bugoy na nakakadto ka lang sa Cagayan, pagbalik mo, diduro ka na nabalaan, pati bumbumpaw, kabalo ka na? Kabalo ka na sa bumbumpaw? Abi, sample? Action firing line! Sige kay Yadaan, basi pwede na ba tawagan si Sir Jonathan? No, basi maka-idea ka to kay SM. Uy, kubala number galing ni Sir Jonathan. Mayara ka na to. Sige be. Basi mapatigayunan mo kita kay Aguilies Junior Garbanzos. Araman si Jean Montes. Si Ida Ramos kag Paul Spot III. Thank you man sa kay Tutong Abdo. Tutong Abdo ha. Araman si Jonalyn Nialdi Crepito. Good evening. Tamyaw ko kay Edgar Cepeda, Kit Macariula, Lagid Dikila. Nagamonitor adlaw-adlaw ha. Si Cynthia Yung Kumugato Camilyon. Thank you Gid. Winston Celes. Araman si Joel Mosquera, Roy Castro kag Dennis Richard Tibor Roma, El Presidente. Edgar Langguardia, Lagguardia. May maestro ko singuna sa Our Lady of Lord's High School, si Sir Vanguardia, si Ernie Bratungalan niya mo, hindi ko magsala. Kumusta na to sa iyan? Lugay nagkamiway ka kitanay. Uy, si Tita Mikmik Liardo, good evening man. Aras Tita Mikmik Liardo, sumunda sa Iloilo. Tita Mikmik, kumusta ka na da sa Iloilo City? Action firing line! Iloilo City, katakon sa province. No, hindi ko pamilyar kundi ni siya katiner. Kay Tita Mikmik Liardo, may gabi, may ilang pag-monitor. No? Arapan si Jess Tony Kanyete. Sige, abiguan ni si Jess Tony Alarcon, ga-monitor. Kag si Marilo Travilla Catinoy kag Milalamis Hinugin. May gabi na. Action firing line. Pakarunan ko ning iba na ariho ka importante iniya subong nga panyempo. Amo na ginambal ni Maninoy Fred sa Langgabla. Amo ning mentor ko actually sa media industry. Siling ya bisan pigado lang kun waay ka nagamasakit. Ang ikayung lawas labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Amo na mga linyada ni Maninoy Fred mo. Ti istorya kita health daw karon nagabi. And of course, it is my pleasure and honor to introduce sa inyo Ari diri subong joining us. Abi ko ni sa studio this is Sir Jonathan mo upod sa akon, but we will be joining he will be joining with us paagi iya sa communication lang. Sir Jonathan Granada on the line. Sir, how are you? May gapigid? Yes. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kunsang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga Action Radio. Action firing line. Si Juan Galiho, si Nilo Carvajal Sr. Gabonitor man siya kuno. Georgia Gargasiran kag Merly Gonzaga, si Nelly Mamigo Saguban, Aileen Mijares, Christine Minies Villalubos. Thank you gida kay Grace Sierra Amante, Lino Cervantes, Jewel Talamilio, Ronnie Aroso, Araman, damo sila gamonitor ba? Thank you gida, Angeli Gabayeron kag Iras Mo. Jory ni Pomosino, salamat sa inyo. Sa handumanan si Rufino Ira Gabino, Ray Criselda Laraya, Marilo Travilla Catinoy kag Kirby Lamig. Araman si Patty Delphine. Thank you man. Marilo tapos na nigali. Sige, salamat gid sa mga nagapadala ang iban
Uy, nano ini? O sige, patrol, basi ma-alert mo daw ho. Gin pa while lang tayo sa ka-adlaw, may gintiro naman do, hindi amuaw. Action firing line. Nagligan lang to na meeting si Go Lacson kag si Mayor-elect Albi Benitez Police. Ma-training pa lang ganing pulis ang Kwan Black. Kung di ma-training, amo na gani siling ko Action Henry, why man kita gambal nga ang mga force multiplier hindi kabulig para sa sining gina plano nga at least mapaganagan lang kaso nga pinatanay. Galing halimbawa, mabutang ka force multiplier, meaning pwede tanod kung ano dira nga grupo nga willing mag-cooperate sa police, even the public. Tigaling inaablaya ang mga motorcycle riding suspect. Hindi man tanan ang nagpamatay ni motorcycle riding suspect mo. Ti salakyan nga pribado karon. Force multiplier ang bantay sa dalan. Maglinok panay ano na nila karon ni batutahon. Action firing line. Karatihon. Nabudlay no. Pero I mean, isa ni ka at least ang catch police. Basi sinusumong duties patrol si Action Zel gapon. Action Zel, may gin kwan daw, may gin padala si Action Eric, kindly check abe. Kung duara na kunong dala sa ospital, nano ini nga sitwasyon nga. Subong yado ka simple na lang no. Hinali may kulukontra kita sini. May lang gani kay ngalan ko yung nagwa sa illegal drugs sa listahan. Ikaw mag-amo na sa uli, hindi ka lang may star sa istasyon sini aksyonan mo. Naugay mo kag itiro ka na, mano ka be? May kung si Wonder Woman ako. Hindi, joke lang. Why kagid mo, tapos kabla. Doon mo na, I mean, dapat inimatagan gid pag-akto. We are expecting sa police to do their job. No, kay ilan niya trabaho sa tutuod lang, di man ta kasangkol sini. Ha? Kung inali gid man, mano tabi? Hindi kita man nagapon mga kwanda kung magtaway ang bakulod kita magyapon tanan mabinipisyuhan da. Kabalo ko nga ang pulis hindi man itanan pabayaa, no? Gapaninguha man ni. Amo na blagaling kay ti kabalo ka. I-kwanta gini butang ta sa husto nga operation. Action firing line. May kapidra gali sa kay paring kwano. Simeon Ronquillo ba pare kahubin sa picture mo diho. Pag greetings kuno da happy birthday sa anak niya si Stephanie Ronquillo, 19th birthday. Subong birthday niya pre baw, ikaw kadayaon si mo mangimbitar ganing gabi na alang-alang na sa paniapon. Alang-alang naman is babaho. Buwas kay tilipas ng birthday. Paring Simeon Ronquillo pare, happy birthday sa anak niya kuno kay Stephanie Ronquillo. May nga idra may lang nga pag monitor kag happy birthday sa anak mo. Proud gid si paring Simeon Lingko Ronquillo. Hidlaw na ko kakalipat ko bala pare sang itsura mos kadugayon. Action firing line. I-check talang na karon si Vice Gov parer kung okay pa siya, no? Hindi na lang palihog si Sir Ayan Arnold Arnaiz kay daw medyo gulugab ina niyo. Basi ko nakakuha na to siya, naka-iskerda na bla. I-check ko lang na karon kay ari pagid ang balita sa nasyonal nga daw ka very interesting to discuss. Ang parte sa desisyon ni President-elect BBM nga uyatan ng Department of Agriculture, which is valid for me nga dapat timuon gid. Kag ako ga-expect nga may ara gid mayo nga aumento ni sa ulihi sa departamento nga ni nga kay tikon maplasta na karon kag paano mo ipatigayunon ang barato nga presyo sa bugas kay actually hindi man na pwede nga alangan ka mag-import naman na karon sa produkto kung digin patay mo na gid lang na yang mga mangunguma sa bukid ha. Action firing line. Ti lain nga istorya ang paghimo sang konkreto nga programa which makabulig na sa farmers makapabarato sa presyo pa mo. O ti ginuyatan ni President BBM ang Department of Agriculture ti kundi at least siya mismo makahimo sang kun ano ang mga kaayuhan no para sa aton nga mga mangunguma. Ti kay siling ko nag-okay man siya kay at least ariho ang nami pagid sini kay ang pag-uyat ni Presidente
BBM, no? Para sa Department of Agriculture, timely man because ang province, can you imagine, ang province pagi kay Gov Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, tiyang ginahimo sa province di to ensure man sang sufficiency kag konsumo naton sa Negros hindi magkulang. Ti ko na mo ning isa sa mga priority agenda sa administration sa national kundi nami nagtiming man sa kay President BBM ang take nota nga aton Vice Governor isagid sang mga supporters ni BBM nga sigurado siling ko damo gini project di sa aton sa Negros Occidental mo. Online sa firing line. Hindi ko na pagawaton ng tiyempo niya kabalo ko damo pa siya si kasuhon. Joining us over the phone is Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, good evening. Kumusta? Action Art, mayang gabi sa gapamati sa inyong programa sa Action Radio do na idlaw na pumagla balik dira kada Sunday but anyway tapuson ta lang ning tanan mabalik igos kanginan gani do na idlaw na sila sila na si nabutan sa sini nga programa naton mayong gabi sa tanan. Yes, now ari siling ko unahan dira nga daan ikaw antes ka makabalik sa programa kay siling ko kun ikaw na di ikaw na ma-explicar tanan bla kalagi namo ginang nagapamangkot sining nila mayo gini timing kid kay do ka favorable ini for Negros Occidental and even Bacolod City. Ang pag-uyat ni President BBM, incoming President sang Department of Agriculture, Vice? Sa tugtod lang magpungko sa by next month kag sa iyang announcement ka siya ang ma-head sa agriculture which is welcome gigina kaayo kag parang once and for all isa ka presidente magakapyot sa isa ka departamento kay amo gid na ang iyang advokasya amo nang ginambalya sang during sang kampanya kag ang food security kita mo nagwa pagani nga kung pwede malang himuon niya ang bugas nga tag 20 pesos kada kilo. So itanaon tay na sa palaboton kag ikaduha Action Art kung may tanawon mo ang Western Visayas amo ang pinakadako nga rice producing. Correct. Sa bilog na Pilipinas. Ang Negros Occidental man, amo man ang 75% sa sugar producing. Sa bilog man nga Pilipinas. So meaning sa Western Visayas at diri sa Negros Occidental ang ina nga mga focus ng mga programa. But sa subong, may ara kita nga ginaatubang, let's say, give us a chance man sa presidente part pa ni ang sa agriculture naton kay dalahig ni tanan taas ang fertilizer, taas ang gasolina, kay ang gasolina subong ganubintan na hindi ka na ma-dictate kay hindi ka na makontrolar kay may gira sa Ukraine kag Russia. Ang fertilizer importation man. So ang challenge ara gid sa aton nga presidente kada pangamuyuan kag buylugan pa man. Ikaduha kung ano ang iyang mga programa na makatahatag man sa maayong producing, maayong nga pag-produce natin sa bugas kag sang kalamay. Kung ano ang mabulig sa gobyerno, farm implement, kayuhon maayo ang farm-to-market roads, ang banubor ng fertilizer, ang pagkultibo, mag-uong mga variety ang iproduce. So, ara na dalatanan sa agriculture, Department of Agriculture, labi lagi sa aquaculture tamaan siya, ara ginatanan. Yes. So, isa lang gid katao nga makahatag nga wala na itudlo tanan kung ikaw ang presidente, ikaw gawak, ara gid tanan nga mga armas sa imo. So, ang pagtutok na gadlang kag ang pag-produce sang aton niya ang pinaka-importante na mo ini ang food security sa Pilipinas. Yes. Amo na mga balantayan naton in the coming days, especially upon sa iya pagpungko, sa iya incumbency na, pangalagad na diri sa pungsod Pilipinas. But aside from that program, long term, no, nga sa isang programa, isa pagid siling ko mga project siguro ni Negros amo na ning pagpadayaw tangay ning gadi naguso lang proyekto blood infrastructure sa Negros Occidental, Vice. Kati kung mag-amo sinaya and every district, every cities ni ara di banda. So it's not only ang focus sa diri sa Negros Occidental para lang abi sa kabilugan ang kay ti
ang negos kag ang panay daw kagamay malang ni kumpar sa bilog nga Pilipinas. Kinahanglan ko na po it's not only mag-focus sa isa ka area, bilog gid ang imo nga buligan. So kung whatever is that, nga muna daw wala lang tapaburan kay tao man mga Pilipino man sa ibang nga lugar. Kung itanawon ta kung gatihan kita sang tip sa pie, kinahanglan equal. Correct. Equal. Kay taxpayers man na sila sa ibang nga lugar. So ang ato lang din makabulig man niya sa negos. Kung ano ang dapat buligan diri sa negos, anong dapat suportahan. So if we are in agriculture business, in agriculture livelihood katanan, amo na ang pagatutukan ta. Especially sugar cane, mga sila. So lain-lain ang field sini. But when it comes sa mga project, ginaya, magatupa gina diri sa aton kag sa mga infra-related project, magatuhaw gid na sa mga palaboto nga tinuod. Vice, may call ka ngayon kaming. Salamat gid sa time mo karon gabi. Isug po natin sunod nga mainadlaw, Vice. Liwat, Action Art. Siling ko sugpunan ko lang ni sunod nga mainadlaw para madugang-dugangan tagin ang tempo. Okay. Salamat gid sa time. Halong gid perme. Madamo gid nga salamat sa imo nga simpo sa programa sa Action Radio, sa Action Radio Station. Mga amigo tata. Mayong gabi naman may gadya sa sol. Action Firing Line. Dumay ga call sa iya to, no? Basi importante bla. Anyway, sugpunan ta niya. Hatag-antag, let's give a chance. Kay kabalo kag nagpungko man siya, hindi lang kay bangod sa pila ka sektor lang iadaan mo. Kundi ini siya nagpungko bilang presidente bangod sa mandate sang kabilugan sang tao Di kay gusto sa karon sang tao, walangan mo na sila kung hindi kaya. Kundi presidente kag tapos kay como presidente na si BBM, hindi lang na iya presidente sa mga atong pulahan o kung ano mga kolor da. Presidente na iya naton tanan. Di ba? Amo na siyang husto da. But mabantay kita gyapon no? Kung bala ining mga ginpromisyon niya, especially sa agrikultura nga siya mismo magauyat sang departamento, we are expecting nga maipakita siya nga inang pagbag-ugid nga makabulig direktamente sa aton mga mangunguma. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Nagapangita ka balas? Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Katungo na yung patrolo kay actually kay ina pa nag-live sila sa Facebook galing kinalang-alang sa while interview kay Vice Gov Ferrer may shooting naman dis Bacolod. Action Zel, mayong gabi. Action Art, mayong gabi. Ari kita diri subong sa Mayadalan Araneta, Barangay Singkang kung sa isa naman kapag pang tiroyang ang nagpunta do ko isa ka shooting incident kaging kumpirmar ni Police Major Jure Puerto nga ini ang natirokan isa ka minor na ginaaligan ang rugby boy ini siya no pag nga nagtiro ko so yung manakson or sa tubo ang kapulisan na dapat dayon sa hazardous operation no gina pangita na ini ang suspektado kung sino niya ang nagalutan dinda sa victim. Ang victim action ay para na dira sa Mayor Regional Hospital no sila hinagaw ini siya. Subong action ay wala pa sa detalye kung pila ka pilas ang naangkon kung ano ba lang no kabahita sa kalawa niya ang natulungan action art ang hindi ko makakontak sa kita ng tao sa palibot yan mga baguhan na nagdadula ang nakasakit sa wala hindi sa may nakapagsisit pa lang kaya makikita ni kung ito kadapos sa kataan kinsa ay kumatong yung mga check-yard rin ba lang kung sabi mga kabataan ginadiyang hindi naman nambal na humilas ni action art yung mga taga-singkaw sila karabanan mga taga-dira lang sa may sulod sila isang barangay singkang no sa may magsungay mga taga-dira lang sila sumay sa nga nagliligad gani ini na ipit man bala no kaya dapat sa mga ginikanan pala action art si Keron nila ang ilan hindi nakakabataan hindi matawag sila yung mga panapon pero may mga ginikanan sa sila panimalay ng action art. So action art, dugang ang nakaroon ang dugang pagit nga detalye, no? Makuha ko tanay sa mga impormasyon. Action art, ang live kita diri sa Mayadalan Araneta sa Barangay Singkang Airport para sa flash report in action Minago. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ay nag-intra man yung mga minor nagtiliruay man sila yan. Anong ginawa yan sininila? Lukot-lukon ang partidahin nila. Sige, adugang detalye karon sa pagbalik sang patrol with Action Zel Minado. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Blue
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Yapon ni aksyon na Marlon Hinovia. Ako naman aksyon Artay Hupon, may gabi dira galia sa kay Ma'am MGS Candido Hildori, sila nga classmate gali kuno si paring Simeon Ronquillo. Okay. Kay Ninoy Roger Montalvo, may gabi man, gusto na, no? Ang COVID, kung madula gid man, subong yang nagigo sa aton ang gasoline pandemic. Gasoline pandemic. Grabe pag ining epekto yaw. Salamat gid sa mga nagatutok, no? Ngagawon taning balita ho kay why gi magali turnover pakaina sang documents and pati gayuno niya gali sa June 30 pa man. Layo pa to mga 8 days pa from now. Tira ta na hibaluon kung anong matabo sini sa June 30 kabalo kadamo ni nga dokumento mo kag at least pagi sa pag-facilitate man sang DSWD natag ni dayon sa mga DSWD sang DILG nakasugilanon ang magtimbang nga bahin, which is a good indication mangin smooth ang transition. Amo man lang nagtuling purpose na At the end of the day, sa gusto mo kasi hindi, kung hindi kaya karon mag turnover sina, hindi mo na pwede guro, no? Action Firing Line. Pero sa gusto mo kasi hindi mapungko gina siyempre kay nagdaog na iya sa eleksyon mo. Unless ka may ara sa mga legal or pending issues, bisan pa gani kung may mga halimbawa may mga himuon nga tikang ang piyak ang kampo ni Mayor Bing, pero duay pa man tinimok-timok kasta subong. Ibaluon ta na. Action Firing Line. Si Toto Tim may gabi dira sa imo kag si Annabel Ballesteros, araman si Jonel Oberas, si Ken, si Jovi Matutina ho. Jovi Matutina, may gabi dira sa imo Thank you for listening. Action Radio City Hall Report. Ari kita sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center at tuto sa kaina. Bilog tong adlaw ang pagbantay bilog na hapon. Action Dale, anong tabo to? Yes, Action Art. Sa June 30, 2022 pa, opisyal nga i-turn over ang mga nagakaigo ng mga dokumento Action Art. Angot sining mga transition nga ginatawag from outgoing administration pakato sa incoming administration. Kay Action Art ang natabo since araman ng DILG, preparatory meeting pagid lamang ang ginpatigayon wala pagid sa may mga dokumento na gin-turn over nga daw nga tiklaya ka mga documents from nagkailaing office sa Bacolod Government Center preparado naman
pero hindi pa tanan na action art. So kaina from the side ni Mayor Bing Lunardia, harato ina transition team sa pagpanguna ni City Administrator Attorney Edward Joseph Consing. Kati kung may mga documents action art nga kinahanglanon na no sang pihak nga administration or pihak nga transition team, pwede man sa action art makapakig-angot sa mga natungdan nga department heads para ila ining pangayoon, no? Pero muna gani based sa memorandum circular from DILG na dapat by June 30 may nagigas ang pag-turnover sang mga dokumento action art. Kung baga duwa gid lamang ka-meet up ang ginpatigayon sang duwa ka mga transition team, una subungad daw, and then ang kadua amo ni sa mabot na June 30, 2022. Ari tingog ni City Administrator Attorney Consing. According to the DILG Memorandum Circular, June 30 gid. Pero amat-amat naman kung ready, as discussed, ang incoming administration, they can already communicate with the concerned department or office heads para malantaw nila or kung ano pang ila gusto makita. Ready man lang ya. As long as kompleto na ya ang reports or information nga gina-require, they can do so. Pwede na sila kapumangkot. Documents at Ara, it's... Naging turnover na ka mga documents? Actually, it's not a turnover. Kung basihan mo sa DILG Memorandum Circular, i-ready lang, i-preserve lang, and it will be for the perusal sang bagong administrasyon June 30. And these are being ready. Action art portion lamang sang tinog ni Attorney Consing. Sino to naman ko? Parti sa kwan? Turnover? Makakupod ba nato na sa katapos ng media nga mo na black action art, no, nga ang pahayag din ni Attorney Consing, nag-atag siya assurance nga mag-cooperate ang outgoing administration sa incoming administration. Kaya natin mo to kay na palayagman ni Councilor Al Victor Espino nga tapos sa tuya ang Mayo 9 election. May mga nagwa na nga mga resulta kag 3 years naman nga pang gobyerno para sa mga pumuloy sang syudad sang Bacolod. Pero kay na action art si Councilor or former Councilor Attorney Cesar Distrito, isa man kay na sa mga nagtambong, no, bilang kabahin man siya sang transition team ni Mayor-elect Benitez. Iya sinigi na pangabay kung tani ang listahan kag numero sa mga job orders sa idalam sang Leonardia administration. O galing wala sa action art sang may nabaton nga dokumento sa bat or datos sa mga concern. 30 na lang guro na. Actually, siling ko sa 30 na lang na tingbo na lang. Yes. Actually, ang palagay ni Attorney Distrito, may mga department head or mga JO Action Art nga dugay na nag-serve sa local government units ng Bacolod nga luyag kung tani mapa-retain. So galing ti amo na bala, no, may baloang kung pilagid sa isa ka departamento pilang kinahanglanon kag ang mga naglawig na mga JO nga hatagan man sang privilege nga liwat nga magapangalagad sa idalam sang Benitez administration o galing wala sang data nga na-present kaina. So muna siyang balantayan kay by June 30 hopefully ang mga ginapangayo nga datos sang incoming administration ma-provide action art sang mga natungdan nga department head. Aring tingog ni former Councilor Cesar Distrito. Oh? Bukas na lang talagang guro pabati. Sa Bacolod. Na siya? Because there are a lot of offices requesting for retention tungod sa kadugay na sa ila. And Mayor Albi, in fact, also made a promise sa mga kinahanglanon ng mga opisina kag mga nagaserbisyo ng kadugay na will also be given privilege nga makapadayon. No? That is why hindi na mahimo sa incoming Mayor naton Albi Benitez, no, nga kung hindi ni maplastar sang transition committee ang ining mga opisina pilagi gula ka aktual nga mga JOs ang ara dira nga sulod halin sang January up to subong nga bulan para nga tayo yun kay we want to work on the first day. That is the assurance given by this committee headed by Congressman Greg sa kay Mayor Albi. Portion lamang sang tingog ni former Councilor Attorney Cesar Distrito nga part man sang transition team ni Benitez action art, no. So amo na kay na ang pila sa mga nagkalahanabo sa una, no, nga pagsinapol sang dua
ka mga transition teams. Wala nagtambong si outgoing Mayor Bing Lenadia, kag wala man nagtambong si incoming Mayor-elect Albi Benitez. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sige, salamat gid Action Dale Salazar. Ibalon ta na kay June 30 pamanto buwas i-interview ta lang liwat si Attorney Cesar Distrito Partida kag si Congressman Greg Gasataya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Okay? Ayos, tipit ng ikutsyempo o pasensya gid sa way kumalabutan ha. Si Alfine ni pagbasa, tumisa ko no, Lan Sinulos kag si Celeste, Brian De La Cruz Galo, GR Palma Kiman kag Kibrar Morris. Si Gilanda siling nga Action Art, makita talang kaya happy nako. Ako pa lang ni kalma lang
Thank you gid consolation naton ina. Makita mo bigor si Action J, mambot ko makatulog ka pagid. Tamo na di ka pangita siya permi mo. Katisoy abing bata. Si Idi Adorio kag Mitzi Yag. Ken kag Tuto Tem. Maing aga dira. Salamat gid kag Ma'am Jinky Dilagdon. Salamat dira kay Mr. Arthur Jeff Villasor kuno. O maing agaman. Aga to siya subong sa Amerika ni si Ma'am Jinky, no? O, sa Arizona siya eh. Si Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, good evening man. Good morning sa inyo dira. Noel Amar, kag Alma Oligon, Mikey Mon Tilia Serela, Samar, Gilion. Thank you gida. Bawang iban, sorry, hindi ko na gid malabutan. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Marlon Hinovia. Ako naman, Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.